Inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 7 nagkalamatay sa Bacolod bangod sa leptospirosis. 21 anyos nga lalaki patay matapos makabunggo ang ginamanehong motorsiklo sa poste. Sa balita nasyonal, mga peke nga bulong nagdagsa sa online shopping. Presidente Marcos magapangayo bulig sa Saudi Arabia angot sa oil crisis. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugamahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Nobyembre 21, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Ang balitang Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Champion, superpower na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion, ipit ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. Champion superpower with X-Stain technology. Max Linis, Max Linis. Good morning, James. Morning. Awesome na James, si GM. Sige. Morning mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Yes, good morning Action Boy. Kag sa mga ka-aksyon tag, good morning. Happy Monday and welcome back. Yes, After thank you so much. a long time of being gone. Yeah, bugan ko kulubaan sa gan Action Boy, Thank you Action When Boy. I'm gone. yan? Kanta na sa When I'm gone. Da-dam-da-da-da-da-da-dam. Ay. Will you take... Muna sa. Masagalit. Muna sa. May ka nakabot? Kabot ko na gurun kaya hindi lang ko yung familiar. Sige. Ko gid Action Boy. Sa aton dira nga nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live, no? Kag sa mga ka-AFC naton dira, Energy Fans Club, good morning sa Yes, inyo. good morning. Sa mga Kumusta? na kuno silang Action Doors sa inyo da. Kamusta ka mo? I hope okay lang. I think okay man ang tananan. May mga jutay nga mga problema, mga kuhan puti. Munggas ang dutay nga Amo problema. gina kay mga That's spices of life. Spices of Bongga. life na siya. Na ni mga problema blang kung ma-overcome naton nagapabakod sa aton. Correct. Basta? Wow. Very, Very very counselor. guidance counselor. Hindi counselor, kita sang bago siya. Guidance counselor. Melvin Peñafiel, good morning dira. Kag Dennis Richard Tiboroma. Miss Jinky de Lagdon is also watching with us, no? Kay Migo naton Phil Alonsagay. Good morning dira sa Tokyo, Japan. Sheila Mags, good morning sa La Carlota. Kay Ana Baez Dolioso, sa Barangay Tangob, maayong aga dira sa imuan. Tessie Esquadra, hello Marnita Testa, watching from Binalbagan. Dennis Nuestro, morning man. Sa kay Miss Veronica Santillan Manukan. Kag kay Cabrillos MC. Arigya pon nila ko sa Panukoy. Okay. May napagpamati Good morning dira sa inyo Dennis Nuestro niya, long time Action Doors. Damo na idlaw sa imo Action Doors. Hala, naidlog isa sa ako. Ikaw idlaw ka man sila? Secret. Kung idlaw ka man na sila kay kaupod na sila kada adlaw mo, no? Wow. May ako sang kaupod kada adlaw. Kisa na ibi, mo chup-chup. Alain. Alaga-lag na naman ang phone ko. Janelo Sanzino, morning man sa imo dira. Sige, standby na sa aton nga mga balita lokal.
Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagkapangunang mga balita lokal, 7 ka ang nagkalamatay sa leptospirosis diri sa syudad sang Bacolod. Base sa records sa City Health Office, naglambot sa 35 ang kumpirmado nga kaso sang leptospirosis sa syudad nga kalabanan naghalin sa barangay Singkang, nagaedad 21 tugtog 30 anyos. Bangod sini nagpanumdom si Dr. Grace Tan, ang CHO Sanitation Division Head, nga magtubtub mahimo hindi maglusong sa baha. Ang leptospirosis ang malatian nga makuha sa tubig nga kontaminado sang ihi sa sapat nga may leptospira bacteria. Masami nagahalin ng infeksyon sa tubig baha, ilabi na kung may pilas nga pwede masudlan sang bakterya. Patay ang isa ka motorcycle rider matapos aksidente nga nagbunggo sa isa ka steel post sadto nga Sabado sang gabi Nobyembre 19 sa Sitio Escuela, Barangay San Agustin, Banwa sang Isabela. Ang biktima ang ginkilala kay John Lloyd Sarte, 21 anyos, kay residente sang Sitio San Luis, Barangay Cabcab sa Amuman nga Banwa. Suno kay Police Major Joseph Partidas, ginaligar na kainom sa makahulubog nga ilimnon ang biktima samtang nagamaneho sa motorsiklo sa aksidente sini mabunggoan ang poste. Giningagaw pa nga madala si Sarte sa Isabela District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival matapos nakaangkon sang malubha nga pilas sa lawas. Maidid naman nga ginamonitor karon kay gina-validate sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit ang mga report nga ginapalambot sa ilang opisina nga may pila ka mga barangay officials ang involvado sa illegal nga droga. Suno kay CDEU Head Police Lieutenant Joven Mugato, wala sila gilayon nagapati magluwas nga ila gina-validate kung bala matuod niyo kung kutso-kutso lang. Suno pa kay Mugato, may iban nga luyag lang gubon ang ngalan sa individual para sa ila personal nga interest. Base naman sa impormasyon nga nabaton ni Mugato, nga may pila ka barangay officials nga kung hindi nagagamit, nagabaligya iti sa droga, kagong kaisa, nagaserbi pa nga protektor. Kaulihing nadakpan sa bypass operation sa DEU si Kagawad Abi Araneta sa barangay Alhis, Ciudad San Bacolod, nga nakuhaan sa 201 gramos ng shabu nga may standard drug price nga 1.3 milyones pesos. Nadakpa naman ang 43 anyos nga lalaki sa drug buy-bust operation sa Police Station 1 sa Purok Boulevard, Barangay 14, Ciudad sa Bacolod kahapon sa kagahon Sabado. O kon sa nagligad nga kagahon sang Sabado, ginkilalang dakpan nga si Jonathan Hara, residente man sang Barangay 14. Suno kay Major Ramel Sarona, ang hepe sang Police Station 1, ang suspect isa ka street level individual nga nakuhaan sa 5 ka sachet sang suspected shabu nga nagabalo naman sang 10,200 pesos. Preso si Hara sa custodial facility sa Police Station 1. Preso naman sa custodial facilities ang Bago City Component Police Station, ang top 1 station level most wanted person matapos gindakop kahapon sa Purok Maria Elena sa Barangay Dulao, Siyudad sa Bago. Ang ininadakpan kilala kay Edwin Tuvilla, 57 anyos, kag residente sang amuman nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Balong, si Tuvilla ang ginaresto sa mga miyembro sang tracker team sang Bago City Police pagi sa warrant of arrest sa kasong rape. Wala sang piyansa para kay Tuvilla, base man sa mando ni Judge Mary Jennifer Protasio Arches, presiding judge sang RTC Branch 62 sa siyudad sang Bago. Naaresto ang isa ka top 10 most wanted persons ang Bago City Police Station sa Poroca PBR, Barangay Kalumangan sa nasambit nga syudad. Ginserbe ang warrant of arrest sa kaso nga murder kay Rani Aragon, 46 anyos, nga gina-issue ni Honorable Judge Mary Jennifer Portasio Arques sa Regional Trial Court Branch 63 sa Bago City. Kagula maging rekomendar nga piyansa para sa temporaryong kalwayan sini. Sino kay Police Master Sergeant Anthony Mars Luto, investigador sa kaso sa Bago PNP, nga ang krimen ang nagluntad sinilamang tuig 2022 bulan sa Agosto sa diin na sapwan nga patay na ang biktima nga si Delbert Tacolod isa ka fish pond kag ang ulihi sining upod nga nag-inom-inom amo si Aragon. Sa karon ang suspect ang yara na preso sa Bago City Police Station. Ginabulong naman sa ospital ang isa ka manguma matapos ginluthang sa iyas ning tupad balay. Mga takna alas 2 ang takna sang hapon Nobyembre 20 sa Sitio Patol, Purok na 9 sa Barangay Kaliling, Banwa sang Kawayan.
Ginabulwanta mga 20 kilometros ang kalayoon gikan sa Kawayan Municipal Police Station. Ang ining biktima gikilala kay Rogelio Mamigo, 62 anyos, kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Rafi Billones, ang Deputy Chief of Police ng Kawayan PNP, nagkadto ang suspect nga si Jomar Carmilote sa balay ni Mamigo, kagin pamangkot angot sa pagbutang sang hilo sa maisan sang biktima nga kamatay naman sa mga layaw nga manok ni Carmilotes. Bangon sila nangakig si Carmilotes kagin tiro si Mamigo. Gindala si Mamigo sa Kawayan District Hospital matapos nga nakaangkon sa pila sa tiyan samtang si Carmilotes ang nagpalagyo matapos ang insidente. Sa follow-up operation sa kapulisan, naaresto si Carmilotes kag nakuha siyang isa ka kalibre 45 nga pistola nga gingamit sa paglutang sa biktima. Ginabulong man sa Lorenzo Zayco District Hospital ang mag-abyan matapos ginaligar na grambol sa tuwing Sabado sang gabi sa Purok Mayang, Barangay Haba, Banwas nga Kanduni. Siri siya nga pagpangusisa ni Police Major Roel Colanag, OIC Chief of Police ng Kanduni Municipal Police Station. Nag-aop na inom sa makahulubog nga ilimnon ang mag-abyan sa puloy-an ni Darren Masuela sa natabo ang pagbaisay ng Daisani Floreta, 38 anyos, William Parochilin, 21 anyos, kag 17 anyos nga solterito. Sa mga insidente, naggabot sang bulang si Floreta kag ginbuno sa butkon ni Parochilin, samtang ang 17 anyos sa soltero ang ginbuno naman sa tiyan. Nakabalo sa mga biktima kag inkastigo naman si Floreta. Ang suspect ang mga biktima ang ginabulong sa hospital. Hinubog lang ang nakita ang rason sang kapulisan sa insidente. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa atak na nga alas 6. Mga peke nga bulong nagadagsa sa online shopping. Samtang Presidente Marcos magapangayo bulig sa Saudi Arabia angot sa oil crisis. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kahag sa aton drama ka-aksyon sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako mangulang. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sige, good morning liwat kay Billy Albay. Aha.
Kay classmate ko do Edwin Escopel, good morning man. Good morning. Ma'am para sa Mayo, ara sa subong sa Mayo Clinic, sa Computer Education Room. Tambo na sa kuno. Ay, ka-duty. Gali si Ma'am Van Duty si Ma'am Subong. Van Subong. Dira na sa dako mas dako na nga ospital no? Mayo Clinic na. Sige. Sige, Kay Aksyon Boss. Miss Jinky Dialagdon, happy Monday sa imo Miss Jinx. Kag ginatamyaw niya si Mr. Arthur Jeff Villasor. Ma'am Vanessa Mayo, Doc Pat Mayo, Mama niya Lulit Dialagdon, si Papa Joe niya Dialagdon, si Alma Lulit Dialagdon, ay sulit doors. Si Alma Olegon, Mikey Montilla, Noel Amar, MJ Season, and sa tarang niya family niya sa Pandanon DSB. Good morning and thank you so much sa 50 stars ng Yes, Vincent. thank you. Kay Raymar Beranyo Lingoste, good morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Uy, may aga sa tarang nga taga La Carlota. Kay Juvie Monares, good morning man. Faustino Capillo Navarro Jr., may aga. Kag-ari na si ating action boy. Kay maskwela na siya guro. Eskwela Kay siya. doon nakapoy na siya sige absent. So, eskwela naman sa. Good morning lang na si mo ating sa may siya. Kag kay Romy Hesem, good morning sa imo dira. Malanga pagpamati. Yes. Ara man si Kuana, si Ems Oboso. Morning to si Ay, mo, Mommy Ems, good Ah. morning. How are you, Mommy Ems? Good morning. Kag kay Attorney Doug Pandanda, morning man ha. Yes. Si classmate ko Teresa Linaha Kayaw, good morning man, Mare, no? Good morning, Miss Teresa. Aha. Ari, tahom man ni. Tahom. Hindi man basta-basta. Di man mabangbang. Sila nila Lane Grace Ibarra. Bang-bang gid. Digid mo bang-bang. Sila Yes. ni Miss Virgie Legaspi Coloso. Nan. Upda na si Jean Buero. Kag Morning si nanda. Maria Fe Bendan. Hambay, dugin nag-invite siya pala sa kasal mo. Saan na to ganit? Doon nalipat ko. Sino? Si Miss Virgie. Asa January? January. Gali. Ano ka ba si birthday ko na? Iya na ba si birthday ko na? Gin actually sa birthday mo tanin tupaling ko hindi birthday na Alexander Dorel tigin adjust. Hi. So, January 1 na lang. Grabe, no? No, January 8 to, Kakapoy ko na. January 8. January 1 kaya mapakasal, no? Ay, kapakasal man yan, January 1. No, kakapoy. Testing nga kami, Ay, testing. hindi ko yan. Kasi Tita Bibing, yan nakakagi si Action Boy pakasal, January 6 siya. Ka-very Three Kings. Three Kings. Oo. So now. Sige. Ikaw nga testing na January 1. Sadya na yan. Dason lang, Bi, kayo doon kakapoy na nga hindi kaya, preparation. Christine Benyes Villalobos, good morning man. At tiyak Kim Rima niya, wala ko blakagi, absent yan din sa August 22. Balibad. Wala sa kagi, wala sa tod kagi, absent kay malo ka, may inspiration na to sa mo. Kalain. Awa na gali. Teng. Ato na to ang the one niya mo. Oo. Nga, amo na Hindi niya tot gaya, the one yun na sa'yo. the one gid ya. Amo na hindi ka ba lumagtigang? Ay. Muna. Kala. Juancho Albior. Morning man sa imo, kag kay Noel Amar. Uy, good morning dira sa Canada. Canada. Aida Alunan, tamya niya man taga Barangay Granada. Kag Eric Fernandez. Good morning. Morning. Ara man si Ana Sinoro. Yes, good Oh, morning may nanda. agad na Sa may La Carlota, man ni siya Action Boy. Yes. Di kay Kapihan, La Carlota na, di ba? DK Kapihan, good kay morning. Hugh Christ Gabriel. Sa mga nagapangapid agli, may agad dira sa tanan nga makapihan, bala. Yes. Sa nagapalangapid dira, kay Chona dira sa Kwan, sa Maaw. Kapihan ni Chona. Wa paguro sila ni Kagawad Imbong, kay nga daw ay pasaguro. Basta na adlawan. Adlawan naman si Kagawad. Adlawan siguro. Basta dugay-dugay pa na sa malakat sa kapihan ni Chona. Hindi na nadampi ang kapihan ni Chona man. Gani man. Damo madabi kapihan sa Kwan, sa... Ati eh. Sa Maaw. Kung kapihan lang, tika damo-damo. Ang Maaw nga daan nga daw banwa naman nga daan mo. Mga daw sumag man lang nga daw kadamo sa mga aktibidades, business activities bala. No, Russell Gomez, may aga man dira sa imo. No, so kung kapihan lang damo na kapihan, no. At hindi ba lang dito nakatarang bakal sang empanada to nga to. Kanami to, no? Anto ngalan sa yung ano man? Sana, bala mo. Ang ngalan sa kabligya sa empanada. Nami to, kay medyo kahang siya, hindi siya sumuod. Oo. Kaya sa isa lang kabilog daw, okay ka na. Hindi, gidya.
Duwagid dya. Duwagid ya? Uy, nga isa lang imo yaman na. Di ko anay kung isa lang bastante. Alang-alang lang. Alang-alang. Dapat duwagid. Kay Jenny Bell de la Cruz, good morning sa imo. Ngayon da nga pamati Kag dira man sa aton yung mga drivers bala, tricycle drivers, tricycle drivers, jeepney drivers, taxi drivers, Yes. e-bike drivers, no? Feeling drivers. Feeling driver. Kay mga damo na mga feeling driver mo kay basta driver ko no. Ano, so hindi ka bala? Sweet lover naman Yes. nila. Ay, galing basta driver, sweet lover. Oo na. Kita ka mag-isa nga mga driver kasi ang gako sa Sicilio, ang ilasawa. Ang gako sa plite. Ilasawa. Salig mo kay mga sweet lovers. Sideline sa kilid. Ngalo ka siling nila sa unan yung mga driver pero di pa nila taga-media mo. Standby na sa aton yung mga balita national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Sa detalye na sa mga balita national. Nagpaandam sa publiko ang Department of Health nga madata na sa mga online shopping platforms ang mga gidabaligya nga peke nga bulong nga mas nagbaskog sa panahon sang lockdown tugas ng pandemya. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, global public threat na pagdagsa sang peke nga bulong bangod mahimo makatugay ni sang malain nga epekto sa ikayang lawas. Sa pagpati nga mag-aayos sa mas barato nga bulong nga mabakal sa online, ginpahayag ni Vergere nga mahimo maglala pa ang kalbalatian kag posible makaangkon sang malain nga reaksyon kung gamiton nga may komplikasyon sa ibang nga medikasyon sang pasyente. Sunod naman sa Food and Drugs Administration, may pila ka mabutika o kung manufacturer ang may opisyal nga account sa mga online shopping platforms apang mas manamo ang seller nga hindi lisensyado kag budlay matrace. Sa datos ng PNP Criminal Investigation and Detection Group, naglambot na sa 53 milyones pesos ang balor sang peke nga COVID-19 test kits ang nakumpiskar nila halin sang 2020. Abang sa mga kaso nga napasaka, 24% na ang na-dismiss bango sa kakulangan sang sertifikasyon sa mga manufacturer nga peke ang ilan na kumpiskar nga mga ebidensya.
Magapangayo sang bulig si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pungsod Saudi Arabia may angot sa oil crisis. Sa sidelines sang bilateral meetings sang APEC Summit, ginistoryahan ni Presidente Marcos kag Saudi Arabia Prince Mohammed bin Salman ang tupiko angot sa enerhiya kag petrolyo. Suno kay Marcos, ini ang iya ginpalabot sa leader sang Saudi Arabia tungod ang pungsod ang mga pinakadako nga producer sang petrolyo sa bilog nga kalibutan kag sadtong dekada 70 ang Saudi man ang nagbulig sang magkaproblema sa petrolyo ang Pilipinas. Nagalao man si Marcos nga magabisita ang leader sa Pilipinas sa Pilipinas agud mas maistoryahan ang naglain-lain nga isyu kag mga bagay nga dapat buligan. Bayaran naman sa gobyerno sa Saudi Arabia ang 2 billion reals nga sweldo sa 10,000 ka overseas Filipino workers nga wala nabayaran sang mga naputo nga mga kompanya. Sunod kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., maayo ni nga balita gikan kay Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman para sa mga OFWs. Ginpahag sang Crown Prince sa ilang bilateral meeting sa sidelines ng Asia-Pacific Economic Cooperation Summit nga ginpatagan sa Bangkok, Thailand. Sunod kay Marcos, ang insurance na ang magabayad sa mga OFW kung maliwat kag hindi sila mabayaran. Lakip sa bayaran sang Crown Prince sa mga OFW nga nagtrabaho sa kompanya nga Saudi Ogre, MMG, Bin Laden Group kag iban mga construction firms nga nagdeklarar sang bankruptcy. Sunod sa Department of Migrant Workers, lakip sa makuha sa mga OFW ang sweldo nga wala natag sa ila sa tuig 2015 kag 2016. Ginaduso ni Senator Win Gatchalian ang pagtukod sa isa ka Philippine Online Library agud masiguro nga nagapabilin nga pandemic-proof ang mga libro kay iban pa nga learning materials sa pungsod kadungan sa pagsaulog sang Library and Information Services Month. Sa idalom sang Senate Bill No. 477 o kon Philippine Online Library Act, magahimo ang Department of Education o kon DepEd sa mga digital copies sang tanang textbooks kag reference books nga ginakabig sini nga importante para sa pampubliko nga edukasyon. Pagatipunon ang mga libro sa Philippine Online Library ngayon sa pagkadumalahan sang DepEd kag Department of Information and Communications Technology. Pagatugutan man sang hagna nga gamiton sang DepEd ang dugang mga materyales gikan sa National Library of the Philippines nga nagatiglawas sa kultura kag Philippine literature. Ginpahayag naman sa Bureau of Customs nga i-deliver antes ang Pasko ang kapin 2,000 ka mga ginabandona nga sa Balikbayan boxes sa isa ka warehouse sa Bulacan. Suno kay BOC spokesperson Arnaldo de la Torre Jr., umpisa nila ang free delivery sa Balikbayan boxes sa mga probinsya sa masunod nga simana. Dugang pa nagaparayon pang koleksyon sa mga packages sa warehouse. Suno sa iya, kung mayara sang luyag nga personal nga magkuha sang package, kinahanglan lang magpresentar sang authorization letter, valid ID, kag kopya sang passport sa nagpadala. Palayag ni De La Torre, nagapakikangot ni sila sa Department of Migrant Workers, agad may maluan kag mga papanaugan pinalidad ang mga kompanya nga nag-abandona sa mga balikbayan boxes sa Bureau of Customs. Ginpaboran sang Commission on Elections sa COMELEC and Bank ang diskwalifikasyon ni Albay Governor Noel Rosal bangod sa pagpanagtag sini sang ayuda sa mga tricycle drivers kag senior citizens nga strikto nga ginadumili sa panahon sang eleksyon. Sunod sa tatlo ka pahinaang nga resolusyon nga may pet sa Nobyembre 18, 2022, ginpahayag sang COMELEC and Bank wala sila sa nakitaan nga bag-o nga argumento o kon rason agod sulion ang desisyon sang COMELEC First Division nga una nga nagdiskwalipika kay Rosal sa September 19, 2022. Nagpirma sa nasambit nga desisyon ang bugos ni COMELEC and Bank sa pagpanguna ni Chairman George Erwin Garcia, kaupod sa Commissioner sa Coro Inting, Marlon Casquejo, Amy Ferolino, Ray Bulay, Ernesto Ferdinand Maceda Jr. kag Nelson Celis. Nagugat ang kaso ni Rosales sa reklamo ang ginpasakan ni Joseph Armuhila, isa sa napierde nga kandidato para sa pagkakonsehal sa Legazpi City, Albay. Sunod rin ginlapas ni Rosal nga sadto kandidato sa pagkagobernador sang Albay ang Section 68 paragraphs A kaga E sang Omnibus Election Code sang nanagtag inisang financial assistance sa mga tricycle drivers kag senior citizens samtang nagapadayon pa ang 45-day election spending ban. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Morning na kay Miss Josephine Lacson kag Mr. Rodolfo Lacson sa New York. Homalumena, may agaman. Mga ka-aksyon inyong imamatian ang aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod yapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio.